Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Gerlaine Om Eau de Parfum. Eau de Parfum ni siya bot hambalon panglapit sa lawas mga isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Kag Om siya bot hambalon man o kon lalaki. Pero kung luyag mong hamot, suksok ka, bahala ka. Ano ni siya kung simutan? Bali do ilimnon ka nga sa tupad sa beach. Kaya nga nera ni siya rum, kag mint, no? Do ilimnon, kag lime pagid. No, angay ni siya sa init nga panahon. Labi na gid kung ara ka sa beach, no? Enjoy ka sa imo nga bakasyon. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lime, spicy mint, kag rum. Tatap pa lang, amo na ilimnon ka na. For the mid, we have floral notes mga pulak siya. Hindi man gid makusog. For the base, we have vetiver, cedar, kag patchouli. Ang vetiver, hilamon na siya, no? Cedar, kahoy, kag patchouli, gahatag sing iya nga pagkadalom. Ginhatagan kasi mga nota nga para hindi ka gid pag-imnon, pero kahamot gyapon sa imo. Ang angay nga temperatura para siya is between 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Namian ko sini nga hamot kay kanami lang gid siya do kanami lang gid maglagaw-lagaw ka basta sa init nga panahon, no? Okay, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!